Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide mga palangga kita sa labilin isa ka oras 18 minutos karon nga adlaw Miyerkules petsa 18. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa karanta liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siling nga news team aton siling nga mga correspondent sa liwat naman nila siling nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa libro sa aton kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton siling mata kag dulungan oras sa kagabiyon ng aton siling Patrol 2, Crosswind Patrol kay inapa nagkarambiyong sa pinakain sa Metro Bacolod sa liwat naton nga pagbantay amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon, buylog nato na por sa aksyon, Edwin Abuso, back to back sa aton nga piloto aksyon, Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national, international news center sa Aksyon Radio Bacolod, buylog nato na por sa aksyon ang Defensor. Opda magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar, back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialangad
Angkor man sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa of the Nino. Ako sa nabilin. Isa ka oras, 16 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Maninoy, preparar. Again and again, ihada preparar. Para ganar, go na sa kalendaryo. Bit-bitwa naman ang ballpen o lapis. Pat ini naman ang numero. Ihado, pila na lang gani, 37 días. Ang nabilin Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 44 días. Magabulag sa ato ng tuig 2020. Welcome naman naton ang bagong tuig sa 2021. Kapisar sang mga kalamidad nga aton ginatubang subong alin sa pandemic nga COVID-19 hasta sa bagyo nga nag-igo sa Luzon area. Di lang ta magdula paglaom pag-asa. Importante sa amo ni nga mga kalamidad kagaton problema nga ginatubang mag-isa lang kita kag mag kinalipay kag mag sinadya. At least amat-amat na goodbye si 2020 nga para sa ila amo ni nga tuig o kadimalas magrumalas amo ning tuig nga sa pagkadamo sang trahedya ang pinakalawig nga ginatubang sang pumuluyong Pilipinhon, hindi lang sang Pilipinas kundi bilog nga kalibutan ang virus ang pandemic COVID-19. Importante, buhi lang kita. Ang importante, ara kita nagatililipon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:47 na. 13 minutos para bilin antes kita mag-aungot sa tak ng alas 10. Dugay-dugay, curfew na. Pulo pang himos na. Para nga hindi mabtan, curfew. Pauli na. May 12 minutos pa wa. Antes mag-curfew ang syudad sang Bacolod. Unang kabayan sa ato sa pagpangalagad, masamig ginadulong si Sakalawan sa Santon Plus Herba Capsule.
aksyong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa aton sining pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kaluman sa Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Antes sa observation report sa ato sinipatawid aksyon na dinaboso daw siya ni kinamasako-sako kay na pangkolekta sa mga nag-pledge diri sa aton sining call for donation operation tulong bulig sa mga biktima sang bagyo. Of course, ang Aksyon Radyo Bacolod, kaupod ang mga masunod, Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ini ka non-government kag non-profit organization, ang PASPAST, maghatag sang libreng nga shipment sa mga donasyon padulong sa mga apektado nga lugar. Of course, ang Trinity Christian School. Nagabato nini sa inyong nga bulig o koordinasyon para sa mga apektado nga pumuluyo naton sa bagyo. Nagato nga pagbaton sang donasyon until hasta na lang buwas, Huwebes, Nobyembre 19. So kung sino pa ang may nakaputos-putos na, padala nyo nga daan diri sa Aksyon Radyo Bacolod, kaya mo nga pagbato sa inyong nga duration bulig, hasta na lang buwas. Inibangod nga kinanglanon naton nga mapadala ang inyong nga mga donasyon sa mga apektado nga lugar sa sini nga simana. Naibaluan ang Aksyon Radyo Bacolod pinagi sa partner organization nga Sowing Legacy Movement Incorporated. Kinanglanon ginaton karon ang bulig o kon donasyon. May angot siniliwat nga nagapanawagan ng Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga mga maluluyon o kon interesado nga magdonar nga tub-tub gid lamang buwas ngadlaw ang pagbato naton sang aton sini nga donasyon. Ano ang mga mahimo nga idonar ninyo? Mas kinanglanon gid ang sa mga apektado sang bagyo, ang pagkaon, tubig, personal nga gamit, labi na gid ang sanitation kag hygiene kits. Sa mga magadonar, mahimo lang idulong sa istasyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung magtawag sa telepono 4343-861-708-1237 o kung sa amon nga cellphone number 0947-63-76786 para sa detalye sa pagkuha sa imo donasyon. Aksyon Radyo Bacolod ang magabaton sa gihapon sang cash, pagi sa GCash o kon Remittance Center.
Sa karon yari ang mga listahan sang mga nakabulig o nakadunar na as of November 18 karon nga adlaw. Mary Jane Saludares Esquilla. Nagatag 1,000 pesos pagi sa GCash. Alma Pionado from Barangay 1 EB Magalona. Naghatag 1,000 pesos pagi sa Palawan, pera padala. Salamatan naman si Engineer Roel and Dr. Marisa Pitilia and family sa kasako sang bugas. Si Nonong Rial sang Barangay Panokoy, 2 ka boxes sang noodles kag 1 ka box sang sardinas. Salamat gid kay Nonong Rial sa Barangay Panokoy. Sa kay Miss Jorini Gosiaco and family sa Barangay Panokoy, 3 ka pack sa sorted foods, no? Barangay 18 Council headed by Barangay Kapitan, my good friend Madeline Diaz, 20 ka karton, kag 2 ka dalag ko ka plastic, may unod sa mga bayo, 2 ka boxes sang sanitation and hygiene kit. Salamat gid Kapitan Madeline Diaz and Barangay Council sa Barangay 18, no? Of course, pasalamatan naman ang Trinity Christian School. 18 kadalag ko nga bags sang mga bayo, 1 ka box sa sardinas, 2 ka boxes sang assorted goods, 2 ka box sang personal hygiene, 3 kadalag ko nga box sang face mask kag face shields, kag 1 ka box sang noodles, 1 man ka box sang dried fish. Pasalamatan taman si Mr. Mark Anthony Gargoles. 3 ka box sang mga bayo. Pasalamatan taman ang 1 ka anonymous donor, hindi na mapakilala. 1 ka dako nga plastic sang mga bayo. Pasalamatan taman si Mrs. Luz Ledesma. Nagatag sang cash nga 500 pesos. Familia Hudivilla. Nagatag man sang mga bayo. Pasalamatan naman si former councilor, my good friend, Amic Garceniego from UK, nagpadala sang 2 kadalag ko nga box sang mga bayo. Mga bayo, no? Salamat gid kay former councilor, my good friend Amic Garceniego and family. Actually, taga-Kanduni ni si Amic Garceniego. Galing kasubok ato sa UK. Abansin actually yung pagpadalay na diya. Why pa na yung pandemic na nagpapadala ni siya sa mga karton din ng mga bayo. Ngayon kaso kung may mga baha, may mga sunog, makatag siya yung chimpo ini ni former councilor Amic Garceniego na ang padalay din nga dlagko, 2 ka dlagko nga box. Forex pa niya ang nag-deliver from UK. Ipadala tayo ni sa mga biktima sang bagyo dito sa Luzon. Salamat gid former councilor Amic Garceniego and family. Ang mga ginhatag nga kas ang ibakal sang tubig kapag kaon nga mas kinanglanon sa mga apektado sang bagyo. So inyo nga mga kas gipadala diri i-prefer na mo nini nga ibakal tubig kag pagkaon kiti amo gini ang first gid nga kinanglanon sa mga biktima dito. Tubig gidya kapag kaon. Sekundary lang yung mga bayo-bayo ni. Kasi subong to, kitaan ko sa TV. Naghubas ng baha dito sa mga apektado sang bagyo Ulysses. Hindi karga kag 15 tinulad na. Ang lapotyak, ang lunang, taga-tuhod. Grabe ang labnang mo. Grabe ang lunang nga nagsulod sa mga barangay. Dala sang baha. Pati balay. Hindi na kita ang salog kay ang lunang aksyon hindi. Taga-tuhod mong tiyamak mo na nga hakadon mo na, palahon mo na. Sus pura sulay pura gaba pura wit ni. Di ko magmalani ang labnang ni, ang lunang ni. Ang problema naman nila, sabi mo na no, yabok naman. Sigurado grabe ang yabok ni. Natugahon ni sa mga labnang, lunang ni nga nagmalala. Ay sus. Manang kutob sang tao itong na interview sang atom ng upod sa media sa TV. Makita mo, matulo man luha mo mo. Why isang tao nga ginang-interview nga way gihibi. Worse kang iban to, waay na balay,
dala sang baha o natabunan sang labnang. Lahi pati may mga nagkalamatay pa to. Posible mga may patay ka na, huwag ka pabalay. Hindi kasi masugod, Action Henry. So, hindi kabalo ang tao itong biktima sang baha, kundi sila, Action Henry, masugod. Kung paano sila kasugod, amat mo itong pila katuig nila ngagin pangabudlayan, mga palayan sisto, waay gid ubos gid. Ang nabilin sang ilang balay, ahaw nga atop. Yung atop na, dumarosdak pa. Ay, puwerte ho. Silingko mo gining Disyembre nga pinakasubo sa mga naapektuhan sang bagyo Ulysses dito sa Luzon. Cagayan, Isabela, Aurora, grabe gid nga baha. Nagsubside ng tubig ang tubig baha, pero ang Kalbaryo na may lasubong kung paano nila mamat-amat pala kaya mapagwa ang lapotyak, ang lunang sa sulod sa Ilabalay, Puerto. At sa kung mabudlayan siguro itong aton nga makauturan magsilibrar magsilibrar sang Pasko. Kung kasilibrar yung masasang Pasko, may dala nga tulo sang luha although nga kompleto yung mga pamilya, pero naman siling ko bala subo ganyan nga ba kaya balay may pandemic pangadaan tiyan mo na bala maano ka na lang. So halos makabangon tong mga biktima sa bagyo to. Sili nga na sa ilat nga mga LGU, isa, dua, nya nga madagang pagregulo 5, pulo ka tuig kag magbalik sa normal ang pangabuhi sa mga apektado sang baha dito sa Luzon. Ay, grabe gid. So ang Operation Tulong ang madugay. Actually ang Operation Tulong sa Action Radio, for your information, madugay ning social corporate program sa Action Radio Bacolod nga nagapadayon ang inaktibo sa pagbulig sa publiko. So sa tanan-tanan naton nga mga donors, ang iban hindi na mapakilala, alin sa management and staff sa Action Radio Bacolod, kami nagapasalamat gid sa inyo sang dako. Rest assure ang inyo bulig naging padala until buwas nga adlaw inyo gid paabuton nga makalabot gid sa mga tao sa mga lugar nga nangin biktima sang baha. Amo na siling nila may horobaton nga nagasiling mas maayo pa makita magbulig sang sakita ang bulikan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige lang, pangamuyo lang tagyapon. Hindi na tayo makalipat sa iya. Hindi tanan pagtilaw ini sa makaako. Pagtilaw ini sang babaw, kundiin gid kita asta. Kung paano kita makasurvive. Mga sabi nila nga importante buhi lang ta. Kung buhi lang ta, makadiskarte kita. Although nga mabulubudlay, taklaron na their words sa mga nangin biktima sang bagyo. Para sa ako niya, taklaron kayo. I mean, budlay gid kayo. Kung sini ko, sige lang. Munang iban to kasi siling mga nangin biktima. Siling niya, mabulubudlay sa amon, pero siling nila, sa Tagalog pa, tiisin namin ito. Importante, buligay lang. Ang gobyerno, panawagan nila kay Presidente Duterte nga buligan sila sa ilang mga kinanglanon nga bisan paano sa amat-amat makapatindog sila sa ila liwat kagalingon nga balay pagi sa bulig sa gobyerno. Although nga tisubong hindi man malipod sa inyo, kaaway na si Presidente Duterte at si Vice President Lobrido. Si Vice President Lobrido, tiga-away sila ni Presidente Duterte sa mga isyo-isyo bala. Kaya may punto mas si Vice President Lini Robredo na siling niya sa amoning trahedya, sa amoning kalamidad, hindi dapat mag-inaway. Kalikit yung budlay na kung kaysa ang aras sa palibot ni Presidente Duterte na naghahatag sang hindi maayo nga informasyon. At
Ati siyempre, kung ikaw presidente, makabaton kada nga daw para sa imo daw, hindi man maayo, siyempre ma-react mo. Kasi ni Vice President Robredo niya, why ko sa may ginhambal nga malain sa presidente. And never gid ko naghambal sa ngalan ni presidente. Sa mga tiyempo after and before and after sang bagyo nga naglaslas sa Luzon. Saling ni Vice President Robredo yati, it's time nga magbinuligay. Nga tahalan na taka inaway subong kadamo pa sang problema nga ato bangon sa aton pungsod. Sa mga palibot ni presidente, abi kung tatin nyo naman ang ulo intriga na ay bagay na siyang dangtang nga mayo. Ang presidente ta may maayo nga tuyo. Ang nga vice president may maayo nga tuyo. Tipo kung labugayon tirada, in short, mag-sip-sip-sip-sip ka da, magabol ka da sa istorya nga malain, sa board parties, wala na siyang dangtan nga mayo. Importante sa amon nga trahedya, sa amon nga kalamidad, ang pinaka-importante, ang keywords, mag-binuligay. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:06 na. I-check na nga ito sa nga Patrol 2, ang ito sa Crosswind Patrol. Kamustahon taliwat ang paglibot-libot ng aksyon Eden Abuso. Timprano, pag ina masako na siya kina sa pagkolekta sa mga donasyon blan. Pagi sa tawag sa telepono, pagi sa ito sa nga text. Isa-isa gin aksyon Eden libot ang mga lugar nga nagpromesa nga mag-donate para sa mga biktima sa bagyo. Last 10:07 na kita. Curfew na ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Beat Report! Yari sa aksyon na Abuso sa report sa Patrol. Aksyon na din mga gabi. Please come in. Kumukuti-kutita, kumubusi-busila. Diba? Muna siya action Eric ang aton nga, entrada. Wala na plak ka? Ara, ana? Kabate? Wala ka prepararaw, ha? Kabate? Wala, iwat na Kaya kabilang action Eric, nakalabay kita kainat sa mga nagabaligya, tulad sa lantern. Kag tida mo ginaraga-request nga makantagi ko kuno kay namian sa ako tingog. Okay. Kay WhatsApp dan mo ko ha? Sige last na lang niya. Sugdi lang ko bala. Hindi na ko ganun kabalos na. Ikaw na lang kanta bala. Sige ha, kadali lang Karon niya. maguba pala karon ang kanta mo karon. Gamay lang niya. Kumukuti-kutita, kumubusi-busila, ganyan lang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaroan ng iyong mga mata. Perfect! Para na sa mga aton nga listeners, Action Eric, nga antes ko mag-report, nag-text na gid sila nga i-greet ko gid sila, may pag-grupo ngayon, kung sila Paskwa. Good evening, Action Eric, of course. Kaya Ma'am Jocelyn kag Sir Nestor nang dira sa may mabini nagapamati gid sa TV gid Action Eric mura kabutang. Okay. Di amo na yung nagkagtagid ko kay para do ara ko sa do ka international blau. Kaya sa TV kita nila si Action Eden nga kanta. So tiupod sila ang pasimuno ginabutang sa TV ang ilang ang inablos ang ilang po nga si Caitlyn nang, of course. Di kay Ma'am Jocelyn kag kay Sir Nestor nang, madamo gid nga salamat sa pagpamati. Kay di maninoy kag maninay ito na lang sila guro di lapit na lang mo ng Pasko. Lapit naman ang Pasko, Action Eric. Ano pa si Captain Josette Catolina hindi man malipat si Ate maninoy kung ginaya nga pure ya. interview ko sa Action Police Files. Para sa Domingo, hindi ka sa malipat kano kay ihadaya gid.
amo ginayang importante na kay Disyembre na daan pres bala kay Maninoy Romo pasaporte ba o buson ba na lang hindi sila kay pero bigin sa actionary ka pamati mo amo ginayang nami bala kay bisan nga amo na ning lingaw nila subong mo nagapuli sila temprano or ara man sa ila trabaho nagapamati gid sa Action Radio Bacolod parehas diri kay Sir Vicente Semiliano gapamati ini sila ko si Eugene sa Pini pagid. Opo, dyan na, pero may pangapida ni Papang Nixon. Oo, si Dugay-Dugay, si Sir Asher. Ari na di. Galing kay di ito mabayaan niya nga tiyanggi mo. Nagbakal na lang sa liwat Action Eric sang bag-o nga radyo. Para makapamati lang. Para kapamati. Si Sir Asher. Duwa to kabilo ko radyo, subong kay dyan may radyo. Sa nagbakal pagin sa bag-o. Wow. Duwa to muro na unay pamati. Duwa gito ti galagabong to kang tingog ko katakan. Kanta-kanta sa Action Eric. Pero anyways, nagpasalamat kita sa atong mga ka-action. Pero si lastly, Action Eric, kay Nanay Sonia, nagabaligya, wala sa newspaper, sa may waiting shed, sa may Lizares, Lacton. Sonia Bayra? Oo, correct. Hambalya kay ina, kita kami hambalya. Ay, ikaw si Eden Aboso na may ano ko na mo sa imong ginahambal, pero may ano na gani. Minsan sa Action Eric, sa hambalya, perfect. Amo na ginahambal ko sa Action Eric, pero may perfect. Kung bakit si nanay. Perfect. Perfect, yes, si Nanay Sonia Action Eric. Pero ti perfect man, ang mga ka-action ta diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, bangod nga ti nakatuo naman si Action Eric. Nga pagka 9:30 gani or 9:40 kung lapit-lapit naman ila balay, nagama't-amat sila walkathon no kung puli Action Eric kamat-amat na iba nagalakat na kay ti limitado naman ang mga di pasahero nga salakyan kay aga para gabugtaw pag lift sang curfew pagka alas 4 nagamat-amat naman Action Eric sang pagbiyahe man para makabawi-bawi kay tubtob alas 9 kung alas 9:30 lang ang ila siningit nga biyahe. Okay pa Action Eric guro sa mga driver nga pakyaw bala nilang bilong nga adlaw galing kiti may nibaluan kita ya nga sa isa ka jeep Action Eric sa nagabiyahe diri sa palibot sa syudad sa Bacolod duha para ka driver duha ka shift tinginatunga pa na nila ti understood nang nagapangita man ni mga naga-extra ni Action Eric sa drive tinatsandihan ta man na sila ni dubulubudlay gidaan subong kay ti limitado man ang pasahero sang jeep mati sang unaya kay bisan pulo na o kon kota na blatag walo-walo sa piyak balon ka ba nga sige saka lang may duwa pa diin mapungko ang duwa ni man gatibi ng buli sang gapungko basta makadasok lang subong niya hindi na pwede Action Eric kag na-notice naton sang iban sige himuon tama lang ni liwat blessing in disguise ang social distancing nga ginapatuman sa jeep di bala may mga plastic cover Action Eric may mga barikada dira para hindi ka mo magtupaday tiya malila ti subong na notice mo do wala gid sang kwan ay pickpocket sa jeep ay kaya hindi naman hindi sila ka tago dira Action Eric sang ila sini nga mga kwan dira mga skills kung baga nga makuot nilang bulsa sa piyak kay ti kabudlay na makita gid sila sa natubang nila kag ba-notice gid Action Eric kung medyo do nagdikit-dikit na sa sakon nga social distancing dapat di ni ang gahambal man ng mga pickpocketer nga do kabudlay man isang rian sang iyaning bulsa ni kay may plastic pa mo lubling rian ni may plastic tapos maamo pa pag kalusot sang kamot ito dito naman sa pihak. That's why nga tinusubong do nag-change of plans naman Action Eric. Nag-change profession ang iban. Kaya si naribaluan Action Eric uso naman subong ni bala ang naga-motorsiklo tapos kung maglakat kas dalan medyo halog-halog ang kapyot mo sang cellphone mo. CPU gid. Maka-exercise ka gid po. Maka-exercise ka gid dalagan kay presto sa amon na Action Eric sa Barangay Takuling. Ara na gid nabala sa sulod sa subdivision. Nagligan lang tong Lunes na tabo. Naga-walking Action Eric ang babaye may upod man sa duha ka babaye sa sulod subdivision na kagamo tawo mo oras mga 5 kay nagaginuwang iba naga-walking sa mga ido nila nagapabunyag pero ato Action Eric
ang biktima nagalakap man sa dalan, ang duha ka suspetsado gasakay sa motorsiklo. Inali lang yan nagpalapit uya sa naga-walking gagakote siya cellphone. Golpe gin butong at tuway nga dula sa hangin. Dala, gid. Wala gid action Eric na lagas kay ti motorsiklo lang to siya yan nagdalagan ng tido wala gid sa kalambot sa mga nagkuha to sang iya cellphone kamahal pa naman to sang cellphone niya para sa imo bala ngita 70 mil ang cellphone nan tiyo mo gid dapat halungan ang balya ni sang iban dapat butangan mo na higot ang imo cellphone butangan mo kandado kag ibaliog mo sa imo ulo. Nga sila pag buto, bro, dala ka mamla, guyod. para pag snatch, dala ka man sa guyod. Oo, pero mabulubod layan sa, pero joke lang ha. Pero tiyan mo na bala sa aton maka-action, wala ka man ginatanan, Action Eric, but kabalo naman kita kung ano ang pigado na daan, Yes. nagdoble pagid ang kapigadohon, bangod nga tamo sa mga nadulaan sa trabaho, bangod man sa sining COVID-19. That's why nga ti imangin extra careful kita sa tanan nga oras. Kung hindi mo malang luyag, Action Eric, na magdoble pa ng gasto mo sa paresto, ti madulaan ka cellphone. Wala ka na inugba kaliwati, kaluluoy, kagid Nga kay. Correct, Action Eric. That's why nga ti dapat halong-halong lang gid kita tanan. Pero ti mas extra halong gid dapat, especially dito sa syudad sa Bacolod, bangod nga ipatuma ng City Ordinance, Action Eric, no? Nga magsuksok man o kanang mandatory wearing of face shield. So wala labot sang face mask, syempre masuksok kapag itong face shield, kag panungdumon nga ipabilin gid ang social distancing. Subong damo nagarekla damo pasubong nagabatikos Action Eric kay nga ano naman ikuno nga rikubikos kuno nga may face mask na may face shield pagid nagalilingin ang ulo sang iban kahit yung face shield, especially ni Action Eric ang mga Wala po galigin ng ulong iban ni ginawa. Oo. Okay, may face mask po na Action Eric. Sa kawan pagid ang face shield niya tayong face shield ng tabon hasta man sa sagang. Di wala nagyelot sar ang hangin. Tiyambal sang iban daw kaluluoy kami ning mga dapa ilong ni kay nadugang naging flat ang ilong namon kung amo ni ang sitwasyon galing kay ti isa gyapon amo ni makita Action Eric sa aton nga mga otoridad nga panaming o kon mangin preventive measure bala para hindi ikaw malatnan sang COVID-19 so sang umigat to ya gina-require lang abi sa mga magsulod ka sa mall, dapat mag-face shield ka. Subong ang City Ordinance, Action Eric, basta ara ka sa pampubliko nga lugar, anytime, anywhere, dapat magsuksok agad sa mo face shield. Pero kung gusto mo nga o kung may ara ka daw sang 200 pesos, pwede lang man bayad ka lang 200 pesos kung hindi ka mag-face shield. Ay kung timingan nga madakpan ka, 200 pesos para sa mga residente sa syudad sa Bacolod. Kung outside Bacolod ka, 300 pesos ang imo Action Eric nga balayran kag may community service pa ina. Pipili ka lang kung magsuksok ka gwanta ka na isang face mask kag face shield o kung nga wala ka oras kasi ay magpanilhig to kung diin da agwanta ka dira. Mayroon tani kung mabayad lang. Pero it's reality na sa Action Eric no na embrace na gid man sang kalabanan sa aton nga magsuksok na gid sang mga amo na Action Eric nga pagkabutang ginatala sa aton sining mga authorities para hilway lang sa COVID-19. Di part na gid sang OTD mo hambal nila sa ibang economy patiratan isang bayo ko mag-picture ko yan ano niya man may face mask kag face shield. Balikan ta si Action Eric na boss no to linya ya. Kamo na ngati way may mo sundon yo gid ni wala pod ko soksok ka face mask masoksok ka pagid face shield ka ini ordinansya na sa syudad sa Bacolod. Action na din? Correct, Action Eric. Ang iban nga ni para lang mangin part sang OOTD nilang bayo nila ginaguntingan sa dalom. Tapos ginatahi ginahimo face mask. Di ba? Para wise. Sa Iloilo ganito ya, panty ya, imo face mask. Ay, di ba? Pero kung tanawon Action Eric ang iban makabati sina kaladlawan or kadawan nila. Pero ang dating Action Eric daw grabe, do kasakit sa buot kay ginapakita ina nga do ka
pigado with Black Action Eric kasi wala inugbakal sang face mask, wala inugbakal sang face shield. Ang kung may inugbakal magidabi mas pilio na lang nila nga ibakal na nila sang kalanon. Grabe, Action Eric. It's a sad reality. Pila sa bang face mask baklon man? Ang face mask, Action Eric, may 5, yung surgical mask, nagbalik naman sa 5 kapisos. Hindi pero batay Ang isa. ang face shield gali, face shield. Ang face shield may 25 pesos, Action Eric, kita nga nakita. Mag 25 tunga na kilo bugas. Siya lang na, isa-isa lang nakapamilya. Tikong pulo da sila. Tikong pulo ang pamilya, pulo mga face shield. Correct, Action Eric. Kasi daw hindi man pwedeng isa-ilo-sa-ilo. Wala kung nagdadululungan na sila tanan gwa kay nagapangita man siyang palang abuhian. Hindi man pwedeng kada oras bulos-bulos na sila. Kasi pagdakop sa imo, hindi mo man maabal nga ay isa lang ang facial namon. Sir, ma'am, after 30 minutes, siya naman mabulos. After 30 minutes, ako naman. Hindi na yung pwede, Action Eric. Correct. Kaya dapat tanan gid nagasuksok sang face mask kag facial. Kaya kabay pa, ambal ang iban nga sa kadugay na ni sang ilaktan, siyang binula na ni nga pigit a face mask kag facial. Wala pag ikamoy agyapon ka bakal. Ang muna Action Eric, ang mga hambal sang iban. Pero it goes back yapon sa sentimiento sang aton sining mga kauturan nga ano malang niya ang amon nga kita kumbaga Action Eric no sa isak adlaw tapos ibakal pa ramon face mask and face shield. Di syempre Action Eric, it takes time pa nga makatipon sila sang kwarta nga enough o kung extra abi nila para makabakal sang sini Action Eric nga mga face mask and face shield. Pero hopefully diriya kagati makita taman actually diri sa palibot sa syudad sang Bacolod halos naga-comply na gid ang tanan ugaling kay medyo kulang pasubong ang information dissemination sang mandatory wearing of face shield. So sa aton tanan nga mga ka-action palihog lang magsunod kita tanan sa sining mga ordinansa bangod nga hindi man para sa benefit lang sang aton sining mga authorities o kung sa mga nagabaligya dabi para may binta sila. Pero ikaw mismo dapat panumdumon mo nga dapat manginhilway ka sa virus. Kaya sobra 7 ka bulan, 8 ka bulan na Action Eric nga pakig-away sa COVID-19. Pasalamat kita nga wala kita yan na apektuhan kag natapikan man sang virus. Oo, parehas kay Sir Rhodes Jr. Sioson Tomaro nga nagapamati gid Action Eric. Madamo yung salamat. Kaya naga-remind gid siya. Sa aton nga mga ka-action nga dapat sa tanan nga oras dapat magsuksok kag sang face mask kag face shield. Hindi lang Action Eric sa maghalong tungod sa virus kundi maghalong pati sa dalanon Action Eric kung galakat ka dira kay hambal nila. Bisan ano mo kahalong pero kung ang nagasunod sa imo kung ang sugata mo wala gahalong amo gid yapon ang laktan Action Eric. That's why dapat mangin binentayon kagit sa tanan nga oras kag especially sa mga motorista ka mga drivers naton hindi gid magdali-dali sa dalanon kag ang iban bala na anad especially subong ang curfew na Action Eric pero subong ang iban may mga nagahingagaw pauli pero iban bala nagasalig nga abi nila ay nagpuli na ning kalabanan ligwa na ning dalan mga pinagusto ko di ka tapak sang gasolinador ko kay hingagaw makupuli basi madakpan ko. So, hindi dapat Action Eric no pag ikompromiso nga muna nga mga pagkabutang sa imo kabuhi. Kaya imo kabuhi, isa lang na. Yes. Niara ka pa daya sang madamo ka pa na kwarta nga inugbayad sa penalty kung madakpan ka sa curfew. Pero mas nami, nga before curfew, dapat magpauli ka na kung wala lang man sa mga lehitimo or mas credible reason with Action Eric para magpalapaw ka pa sa curfew kasi wala naman ni bar so mga tambayan. Correct. Puli ka na lang kag magpamuyong sa imo balay kag magpamati na lang sa Action Radio Bacolod. Perfect? Perfect. Amo na daya hambalin na Sonia donamian ko kay nahawiran niya gid akong perfect. Pero sa subong Action Eric kamakanay-kanay ang aton tiyempo. Pero dito we are praying sa gihapon sa aton mga kauturan dito naman sa Luzon. Kag pinagapasalamat man kita sa tanan nga mga nagbulig, nagpalambot sang bulig through Action Radio Bacolod Action Eric no. Nga ipadala na dito ang mga cash kag in-kind donations para sa aton mga kauturan dito sa Luzon. Kay kon
early Christmas gift na ni Action Eric sa ila halin diri sa aton para mabuligan nga mat-amat naman sila Action Eric nga makabalik man sa ila pang adlaw-adlaw nga gawi kag pala nga buhian. That's why continue praying lang gid mga ka-action kag hindi na gid kita magpasaway para mangin hilway kita tanan sa virus kag mangin COVID-19 free na kabay pa we claim it Action Eric ang December naton. Okay? Okay, perfect. Doon nadala ka naman siyang perfect, how? Amo na siyang bago to sa mga diri sa Night Patrol. Perfect! Okay. Good. Kaya salamat sa ating mga ka-aksyon sa tanan-tanan nga nagapromatic. Keep safe sa aton sini nga mga ka-aksyon. Observation report halin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Gid. Perfect. Action Eden Aboso. Live report sa Patrol 2. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Kag of course, ang ining paghatag sang donasyon sa mga nanging biktima sang bagyo, no? Pero di man kapasalamat ang mga kadtuan sining bulig, bala na si Lord. Magbalos ang mga kaayo ninyo nga ginhatag para sa mga nanging biktima sang bagyo dito sa Luzon. Perfect. Ang report ni Action Eden Aboso ginadulong sa inyo sa Kalawan sa DTX 500 capsule. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:27 na. Magabidira kay Migoko Dennis Perma and family. Naga-monitor gid sa aton maman si Jude Galis Makawiwili. Si Alan Navales, Boy Dayo, kag Felix Gar, mga Tamis Boys, nagapurok-urok gid. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, taga Phil Power, naga-monitor gid sa ato sa pamalaga naman si Maninoy Maing, kag si Maninoy Chari Salvacion. Kay Heaven may gabi gid sa kay Rodney Harder, sila niya perfect. Sa mga taga UPC Silay Police Station ni Guray, no? Jusam Kambingan dara sa may Takuling naghatag 500 para bulig sa aton nga kauturan nga biktima sang bagyo. Dili lang ini sa atubang BCC. Ang kwan tabangan BCC Bacolod City College muna. Jusam Kambingan matag sila ito kuno 500 Action Eden Action Eric ang Jusam Kandingan diri sa Takuling matag 500 para bulig sa aton makuturan nga biktima sang bagyo diri lang ini sa atubang BCC Bacolod City College ang Jusam Kambingan kasi ito na papangro Nixon na diri sila 500 salamat gid no sa inyong buligid. Elizabeth Malaka Gamala may gabida. Paurok-urok. Si Katling Nang, si Joe Fax ni Pomoseno,
monitor gisaton si Pegasus. May gabi dala kay Pegasus ha. Kay Madam Tina Mabugat kag kay Police Colonel Kalista Mabugat and family, no. Sa Barangay Bata man si Sirin Agabon, si Rakilina Lumawag sa Hong Kong araman. Si Sen Vince ni, no, Bukabal. Bukabal family kag Selva family ga monitor gid alin kay Shen Vince Bukabal okay may nga bigid sa kay Kwanda Serin Agabon para sila ga monitor sa mga kaingod dya sa Malabago Barangay Paraiso Sagay kay Kapitan Pete Flores alina kay Serin Agabon. Sige, check na ko lang report live gikan sa siyudad sang San Carlos, istikan San Carlos, Cadiz, Manapla, Escalante, kag Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ari sa aksyon, Roger Gotib, line number 3 sa report. Jeremy, gabi, please come in. Yes, action na rin. May gabi sa tumayang action. Medyo matulot away man karon action na rin ang aton kini nga mga area of responsibility. Luwas lamang ang sa mga ginpasakaan sa kaso. May nga mga drug personalities. Atong sa syudad sa Sagay nga gin-operate man. Yes. Sa nga kapulisan, nga Bernes, nga paila naman sa kaso. Ang syudad sa Escalante sa Domingo, gin-paila naman sa kaso. Sa syudad sa Kansiaduha, gin-dakop man sa Binag nga Lunes, gin-paila naman ang kaso kahapon. Okay. So, daw mga, mga sa Japon, tao bilang mga kabiyanan na to na ito si katawag na huwag ginapon niya bala nagpaminsar sa kunano bisan para kitos pandemic ang bisan pa nga perte ang dikto sa Bagyo sa ato dito mga katuran sa Luzon pero sila ya sa Japon ang mga sila ya utok kamo pong baligya sa illegal nga druga. Sus. Now, sa pila lagi na ito ka mga update at sinerik sila sa Cadiz kaya daw excited na kita sininga magbalita tungod na nagpunubo na ang abon dire nga active cases yung sa update nato sa COVID-19. Very good. Magabudabati na 137 ito, 139 ito pinakamataas active cases namon pero subong nag-51 na lang. Now, kahapon ang record nga may ara nga 22 tanan nga mga naka-recover ang subong naman niya 12 naman Aksyonerika. Kahapon duha lang ang mga nag-positive subong yan nga wala sang nag-positive. Very good. So mula nga daw malipay magita nga 51 na lang active cases na although nga 401 na tanan ang kabilugan nga kaso rin sa bulan sa Enero tuntun karon. Kaya naglambot na kami sa 13 ang amon nga death related COVID-19 death. Muna 13 na. May duha ka mga suspected cases pa nga karon admitted sa hospital dira sa Baysyurat sa Bacolod. Okay. Kabi gini nga suspected nga kaso. Pero mura, ginapasalamatan nga ati ginapaibalon na ito kasi dapat pagpagid na dugang pagid nga pag halong pagsunod pagid sa health protocol para mapanubo pagid ini mapanubo actioneric. Tagang trending karon sa 22 ka barangay sa syudad ng Cadiz may 3 sigit ka barangay nga 0. Busilingon nga 3 ka barangay 0, busilingon may siyam na lang barangay may nangara ang kaso. Kag ang barangay Daga, kung nagpamati man ang mga taga-barangay Daga, nga sa dihin na kulbaan, di sila tungkol kasi nag-quarantine sa kaso pinakamataas at pumaligan ng mga siniman lang. So, buong i-actioneric, 7 na lang. Very good. Ang ila kaso, kag nangin pang 3 na lang sila, kaya nagapanguna naman si buong mong barangay Tinampal, may 12 ka mga kaso. Kag ang barangay Zonto, may ara nga siya, may nga natulo ka mga kaso. Nagapangatlo barangay Sunuan, may siyam. Kag ang nagapang-4 na lang, ang nagapanguna Zonto, karoon ng pang-4 na lang, barangay Daga, may ara 7. So, kamay pa. Sa maling aton man nga sila'y malang nga dapat isa kag-isa maghalo, magsulod sa health protocol para nga hindi kita maigo. Sining
COVID-19 sa gyapon nga si ara gid sa aton karon nga palibot ang natawag nga local transmission. By the way, ang gawas sa mga suspected nga kaso, 66 anyos nga babae ini nga taga Barangay Zone 6 kag ang 33 anyos nga lalaki nga taga Barangay Zone 6 man. Suspected kay may ginabatid nga simptoma kag gin-admit ini sila sa hospital. Sa siyudad sa Sagay, lantaw makita nga kinahanglan nga magpadayon gid no ang taga siyudad bansang Sagay sa halong siya po pasunod man sa COVID-19 protocol. Anyway, may gin-lockdown ng merkado sa Barangay Paraiso pero ginbuksan naman tungkol sa duwa katlaw lang ang disinfection. Okay. Nga ginpatigayon nila kaya ginabase sa gyapon sa memorandum order ni Mayor Ferdi Marañon. Now, sa update nato siyudad sa Sagay, may ara nga duha nga nagduga nga confirm nga kaso kag wala sa recovery o wala sa naka-recover pero ang ila sininga kaso sa tuwalita ni 8 na lang pero karon 40 na. Wow. No? So, muna nga dahil di mo ko na kasaka panaog. Ang total nga kaso na 258 pero may 211 nga naka-recover kag nagligan nga adlaw lang ang ila 5 nga death nadugangan 2. So may 7 na COVID-19 related death sa siyudad sang Sagay. Kag ang ilang active nga kaso kay saka-saka man no kasi naton nga sa naligan nga semana 8 na lang ini pero karon nag-40 na action Ereka. So sige po ang siyudad sa Sagay ang ilang mga border sa exit kag entrance sa ila sini nga mga entrance nga dalan kag padayon ang ilang mga borders ang iskalante araman ang border why nila na iya pagkakasa wala si diriya sa siyudad sa Cadiz wala na diya sa mga border pa nga ginabantayan action Ereka. Kag ginapaydaluman sa local government sa siyudad sa Cadiz kasi nagapadayon ng moratorium sa malawig-lawig ini sa sa November 30 na nag-umpisa November 15 na gina-approve sa local IET o regional IETF. Okay. Ang ginsulat sa amon diri nga local IETF sa region na magtaw-taton nanay o tatan nanay pagbaton sa mga LSI kag ROF. Kay ang amon diri nga quarantine facility Gotok action Eric ang gutok ka. So damo ang nagreklamo kay manting iban nakakuha na sa ila sini nga mga papers sa ila mga travel authority kabalo man kita nga nga mga papers na good for 1 week lang na siya. After 1 week may expire na siya so mag 15 days ang moratorium so musiringon ang ila sini nga mga papers mabalik sila sa zero. Back to zero sila sa pagkuha na maliwat sa mga papilis kag iban sa ila gani nakasara na sa mga pagtalan pero stranded tungkol kay hindi man mag-accept ang local government sa Cadiz tungkol sining moratorium nga ginangyo nga hindi anay magbaton sang LSI kag sang ROF action direct. Sa liwat hasta pa ini sa November 30 nga hindi magbaton sa mga magasulod nga mga LSI kag ROF sa siyudad sang Cadiz action direct. So parte amo ning ato madulong nga report medyo tulutaw ay sabay sa mga police report nato nga monitor nato gyapon ang palibot. May redress bali nga arrest case kag aton siling ibaluan nga gin-file ng kaso galing kay di ta makuha bala sa women pero base ko ma-tag sa balita buwas ma-interview ta si Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto kaya na gina-project ko naglasubong sila hindi sa katimpo nga ma-interview naton action Eric. Gina-congratulate na lang ang Barangay 18 labi na si Capadali Diaz ang iyang mga inisyatibo na kasi dabo ang mga babilato ka takot-takot itang
patrol sa Action Radio. Gani, Ay, daw ano mapulagid. po, mo ganit, mo Sige nabla, nga. kinakmay lang. Oo, sige nga. Ang kay Roger ni nga padala ko na rin sa nabahaan to kanya kaduga naman may makuha di. Di ako nga na isa text cap, ang ako daw mo man ang isa na nga daw ko karton no. Ah. Ya. Oh. Nautot sa. Ginutod ni Kapitan madilin ng nga signal niya mahirit ka pa. Ang imo yung nga karton ari diya, wait niya madala sa inugpadala sa Luzon, Jer. Daw ga rasada sa kapitan daw ga. Ginutod niya ka, nyot na siya. Yeah. Ay, ya bullshit. Hindi okay lang niya tapon padala mo to kasi sabagay mo gid man na rin ang priority na to nito pero kabalo ko ya nga may the best ka gina ngati so letter D ang letter N nga bulan buslan na sa letter D Yeah. so pigaton pa ko na na Department of Putos na Why ko na madalang imo karton okay pero dala Why ito yung madalang karton mo sige ang gano'n ginapay-pay ang inugatak to ni pare gani sakon nga kalo ganito ay pag matag di pare Jonathan gani sakon to. ay gani branded gani nga pa jaw sa ang isa ko di ka ginata ginagagat to masuksok ko gani ginamuno gid sa mga kilala ko. Oo. Lego te bulo ko man nagata ganan sini mistisa na ante. Gusto na nga daya kung maduganga pa na karon ni Cap Diaz karon ng isa ka karton pa karon. Oh, imported ginaan ng pamanit ng isa to te mo nga. Sige na. Imported man na yaga ginata ni. Gusto. Oh. Kaya mo rin ato na gani. Mahirit ka gid. Kasi Mr. Jonathan Diaz may yung gabi man. Ara si pare Jonathan. Salamat kinalaw kaya kagawa Jonathan Diaz Junior. Si Tuto Joy ginaiba sa gudala sa ong ko ni kay ara naman para naman. Oo. Tumatik na eh. Oo. Kaya serbisyo publiko ni pare William Prias Black kasi kon madayon ara naman eh. Gusto. Para George Suzaga sa Chibagina ito na sa ba. Maing gabi kaya para si Migo Noren Gubat kaya batik niya daw ulo kalimutan na siya. Pero integrate ni Kapadari Diaz di po matiman sa pano sa barangay Kanawa si Mr. Josue Diaz. Okay. Si Fiscal Benjamin Benamin Maido kag si Ma'am Nilian Maido po matayang mga parolan po si Parol and Provision Officer sa Ciudad ng Cadiz. Kaya sa balita una sa aksyon, hindi sa aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Roger Gotib Live Report gikan sa Sudan Sangkali. Pamanan mo kita. Magabi dira kay Alexis Torre sa UK. Tami lang pamilya dira sa Paranaque sa Valladolid, no? Muman sa kay Jerry Hilogo. Kay Teresa Echaus. Naga-monitor gid sa ato, no? Jocelyn Nang, si Iris Malunas, naga-monitor man sa ato, no? May gabi kita. Iya may perwelo. Report action na Roger Gotib, Giradol Oman sa Kalawas Life Extension Clinic.
Carrie Tugaf, no? Kagkay Teresa Ichaos ka monitor gitsata, no? Sige. Alin sa report na Action Roger Gotib, si Action Stepe Presquito, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action. Stepe Presquito sa report. Stepe, may gabi, please come in. Yes, action na Eric sa karon no may ginik patigayon nga isa ka random drug testing ang aton nga local government pinagi sa kamanduan ni Mayor ni Gustilo sa nag-umpisa ini kahapon sa aga mga alas 9 mismo sa City Hall sa siyudad sa San Carlos dito sa patigayon nga random drug test sa nagkalain-lain sa tanan nga mga departamento diri sa aton na local government diri sa San Carlos. May ara aksyonerik no nga duwa ang nagpositibo, ang isa ka regular employee kag ang isa naman ining casual o ining GO. So gani nga base sa sunod pa sa kay Mayor ni Gustilo nga iya yon no gibanduan ining ang isa ka regular employee nga mag-file na lang isang iya nga resignation kag ang isa ka GO o kun ining casual nga automatically nga wala na siya, no? Automatic undang na siya, unpat na siya sa iyang trabaho. So may nagrelasyon na Eric nga sa diin ang ininga kamanduan ni Mayor ang pag random drug test nga gusto niya nga ang tanan nga mga departamento sa local government sa siyudad sa San Carlos nga malimpyo, no? Nga wala siyang mga empleyado nga nag-intra sa illegal nga droga. Ilabi na nga sa diin sa karon may ara pa kita pandemic, so gani nga sa kadamo sang problema sa aton karon nga syudad dire kag sa bilog nga kalibutan sa karon ning pandemic. So isa pa gid ini nga gin plano kag ginmandar na mayor kay tungod nga gusto niya wala siyang may mga nag-intra sa sina nga bagay ining paggamit sang illegal nga droga. So gani kahapon no naunang nag-random drug test ang aton mga traffic enforcers, ang aton mga taga DSWD, ang ibang taga di mga departamento. So padayon pa until today nga sa pag random drug test sa tanan gid nga departamento sang local government diri sa siyudad sa San Carlos. So so far ang aton naman nga lakat naman karon sa naman aton nga balita na Eric nga ini naman ang aton nga COVID-19 update nga naghinay-hinay nagkaroon na reduce no ang cases diri sa aton sa siyudad sa San Carlos. So gani nga tungod sa sining padayon nila nga pag stricto karon sa pag-implement kag sa pagpanakop sa mga sa aton law enforcement team nga sa diin ang mga wala nagagamit properly sang mask kag shield, automatic actionary ginatikitan. Wala na sa nga damo pa nga question pag makitaan nga nagalakad sa kadalanan nga wala sang mask, wala sang face shield, so automatic ginatikitan dayon na actionary. Kag mag sa una nga pag-ticket may ara ini nga penalidad, no? So 1, 2, 3 strike, no? Kag kung ikatatlo kag makaabot ka na ikapat actionary pagkasuhan ka na. So gani nga so sa subong ang lakad sa San Carlos day and night ang libot sa aton nga mga law enforcement, aton kapulisan, ang aton nga law enforcement team, mga barangay tanod, aton nga mga katapos ang Philippine Army, mga barangay officials. Pag may makitaan sa kadalanan nga nagalagaw, kag nagalakat niya, wala sang nagagamit sang proper nga mask kag shield, kag magsulod ka sa mga departamento, sa mga malls, o ining aton public market, ang tanang mga groceries, kung mga convenience store, kung ano pagidra nga mga department stores, appliance center, mga amoy na actionary, so far ginapagamit git. Kag may logbook na sa karon. May ara naging pabutang mandatos ang aton local government nga magbutang gid sang logbook para madali ang pag-contact tracing kung in kaso gid man nga may nagpositibo even sa mga bangko, no? Kaya may ara man nga sa karon nga isa ka bangko diri ang ginsiradaan temporarily tungod sa may nagpositibo. So mula mga inakorreksyonerik ang aton update na diri sa siyudad sa San Carlos, naga-report una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, Stepe Persquito. Ang balita na sa Stepe Persquito live report gikan sa may San Carlos City. Ginadulo si Sakalo. Kay Sermon Lopez. Saling ni Sermon Lopez niya, hambang ni Presidente, ang squatters nagtapas ang kahoy, kundi baha kita. Ay, puwerte yun. Nagapidira sa kay RJ Javier. Sa kay Jer Javier. Sa Sipalay, no? Taga Siat, Barongoy ang ginasumsum. Ayos ang live to RJ ba? Pakwa na, patayok-tayok na ang Barungo. Christy Arivalo and family, happy listening. Maradala nga pagpa-urok pamati. Sa kay Mikoy Reyes da, may gabigid ha. Ginatami at dara ang tropa sa Night Patrol. Perfect, Eugene Sapini, Kaglandi Rodrigo. Kay para kuno perfect kag mayo ila energy. Ay, puertisto to Vicente Similiano. Ayos. Martin Acoril Dazo. Nagabidira kay Martin Acoril Dazo ha. Dale Cannon kay Jonah Tulo. Alin sa report ni Aksyon na Stephen. Nalawanta si Aksyon Festival. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Festival, may gabi, please come in. Mayong gabi auxiliary kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon ang aton area of responsibility diri sa syudad sang La Carlota kag sa pila ka bahin sang station nga aton nasakpan. Malinong kag matawhay aksyon Eric no kag wala man sang dalagko nga mga insidente kag aksidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Apang ang siyudad sang La Carlota sa Aksyon Eric, labi na gidire sa police station, masako ang ilang preparar sa pag-inaugurar sang bag-o nga building nga iya sang traffic management unit nga ginpatindog sang aton diri nga lokal nga panguluhan diri sa siyudad sang La Carlota. So buwas nga adlaw ang pag-inaugurar kag may mga bisita nga dinapit labi na gid dira sa siyudad sang Bacolod sa Nokpono kag gininbitar man nila mga bisita nga mag-aabot ang opisyal sang Philippine National Police magakatuman kag ang mayor sang siyudad sang La Carlota Dr. Rex Halandoon, mayor sang siyudad sang La Carlota ang magatambong. So ang pag-inaugurar, ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Junel V. de Guadalupe upod ang mga police personnel kag ang aton man nga traffic personnel. So buwas aton ning bantayan ang update sang pag-inaugurar sang bag-o nga building diri sa siyudad sang La Carlota inabiragid diri sa police station sa traffic management unit sang siyudad sang La Carlota. So malinong kag matawhay, nagalibot-libot man kita apisar nga mainit ang panahon, so wala kita untat sa pagpangita sang mga event diri sa aton nga area of responsibility. Buwas aton ni bantayan ang pag-inaugurar sang bag-o nga building dira sa police station sa siyudad sang La Carlota. Amo ini ang mga information nga nakuha naton diri sa aton area of responsibility. Mayong gabi lang sa kaya Kapitan Chad Peria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta kag Engineer Joseph Imbultorio sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Salamat kita sa Percival Bilamor, mga bidala sa kay Christy Arivaloca, kay Joe Fax ni Popozeno. Padayon pa nga nagkamonitor sa aton sininga pagpangalaga. When we come back, balik ang report ni Aksyon de Boso. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang hindi nga bahin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumulagad mga bidira kay Toto Ryan Kalamaan, no? Toto Ryan Kalamaan, kay Yeye Leonidas dira sa Hong Kong, sa monitor gid Lisel Midena, Charlene Kiatson, Elena Wells, kaga Maria Sols, kay Elmer Almeda Rillo, happy listening. Sa kay Mami Elsa Berry, Bradji Dilag, kag Toto Boknoy. Balikanta si Aksyon, Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Eden Aboso sa report. Aksyon Eden, Piskamak. Aksyon na, Eric, naglambot lang sa 1,472 ang approved quota sa Police Regional Office 6 para naman sa ikaduhang cycle sa promosyon sining tuig 2020. Sa press release ng Bureau 6, nasaad niya 2,139 ang nag-apply apang 1,472 gid lamang ang naaprubahan. Nahibaluan nga sakop man sa Bureau 6, 64 nag-apply para sa promosyon sa police major kag tanan approved quota. Samtang napulo naman sa 11 para sa police captain kag 11 sa 12 sa pagka-police lieutenant. Sa mga non-commissioned officers naman, 81 ang approved quota para sa police executive master sergeant, 62 sa 83 para sa police chief master sergeant, 221 sa 242 para sa police master sergeant, 309 sa 333 sa police senior master sergeant, 210 sa 228 sa police staff sergeant, samtang 506 lamang sa 1,084 ang approved quota para ipasaka ang ranggo sa police corporal. Naibaluan epektibo promosyon sa Desyembre 16 sining tuig. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Aksyon Eden, basi magyan ni Aksyon Papang Nixon Tahom sa kuano sa may Jusam Kambingan. Toto Nixon, basi magyan mo ng Jusam Kambingan bla. Sa bangan sang BCC. Place na sila kuno para sa biktima sang kuan. Kapit nila ta biktima sang baha. Sige kiss me goodbye, kiss me good night. May kabidira sa kay Gina galon pagsubiron kay Senya May Konzina May malapitan Mumbai. Monski Dorias kag Renato Toledo kay Arnel Kalakasan da ang gabigid no. Sa kay Agnes Piuho Cory Bidaho sang Kuwait Araman. Cory Bidaha sang Kuwait. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag-isipan ng Nagsalit Patrol Program sa Miyerkules edisyon mga Competitive Radio. Balik ini buwas Webes, same time, same station. At nung sa mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagan kung kami sa kay Aksyon Roger Gutib, Aksyon Percival Villamor, Stephen Presquito, Aksyon Eden Aboso, kag Aksyon Papang Nixon Tahom sa ato sa mga patrol to Crossman Patrol. Juan Roberto Ranit Delioso Senior dira may gabigit no. News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower Barangay Talok Surat Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba.
Sa sa mga station manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, inyong alagad ako naman Aksyon Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, nagkasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipata, antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon